Layi nga nagamando sa dalag ko nga plaka sa mga motorsiklo, ginapamatukan sa mga driver. Ang laying ginalantaw nga masolbar ang mga crime incidents sa pungsod. Pila ka motorcycle driver ang nagpasakop sa ginpatigayon nga silent protest. Si Zen Kilantang nakatutok live sa Sininga Report. Zen? Said Kate Adrian, pila ka mga driver sa motorsiklo ang nagapamalabag o kung hindi konforme sa Motorcycle Crime Prevention Act. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11235 o kung ang Motorcycle Crime Prevention Act nga nagamando sang dalagko. Mabasahan kag color-coded nga mga plaka bisan malayo ang distansya. Sa idalom sang layi, ang Land Transportation Office ang maga-issue sang readable number plate kag maga-assign sang color coding tag sa rehiyon. Ini ang nangintikang para maresolba ang riding in tandem incidents. Ginakinahanglan nga doble ang plaka, mayara sa atubang kag sa likod sa motorsiklo. Nasa batas na yan, and of course, the law cannot go on for implementation if there is the absence of IRR. Para sa isa ka driver nga si Manong Viper, hindi ini konporme sa layi. Ilabi na nga nagaserbe nga transportasyon sini ang iya motorsiklo. Dako katama ang plaka kag matabunan ng iya headlights. Tit matabunan mo da karon ng suga. Di mo na ibutang ang isa ka plaka nga tama ka lapad. Bisan mo na karon ka doble sa plaka kun palagyuan ka sang kuan. Sang riding di mo lagi apon. Dugang pa sini, kung desidido ang gobyerno nga matap na ang krimen, madamo pa sang pamaagi. Samtang nagpatigayon naman sang silent protest ang grupo sang naglain-laing nga bikers club bilang pagpakita sang ila pagpamatok sa layi. Natala na nga magpatigayon pa sang national protest ang mga motorcycle drivers sa Marso 24. Said ginahulat na lang sang LTO ang implementing rules and regulation agod mapatuman ang layi. Said